Hello mga kasimanwa, halin kami sa school kagrabe gid ang kakapoy. Pagkatapos ang isa ka malawig nga adlaw bilang OFW teacher diri sa Thailand, pagabot sa apartment, paway anay kag snack time. Subong mayara kita suman kag Spanish bread. Simple lang pero perfect gid pagkatapos ang kapoy nga adlaw. Bilang OFW, hindi permi hapos ang kabuhi. Malayo kita sa pamilya, damo sang trabaho, kag may mga adlaw nga kapoy gid ang lawas kag una-una. Pero bisan ano pa kabudlay, padayon lang kita nga may mga pangandoy kita sa pamilya kag sa aton kaugalingon. Kag para sa akon, bisan kapoy ang pagtudlo, malipay kag gid kung makita mo nga may natun-an kag nag-improve ang imo mga estudyante. Salamat sa pagupod sa akon, simple lang ang aton adlaw subong, trabaho, kapoy, snack kag paway. Kita na kita sa sunod nga vlog. Amping ka mo permi mga kasimanwa.